Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. 334,000 ka dose ang bakuna nga gin-advance purchase ng Bacolod nag-expire sa DOH Central Office. Comelec registration, isayluhon na sa mga mall. Big time oil price rollback ginapaabot sa madason nga semana. NPA, gitawag nga massacre ang natabo nga pagpatay sa apat nila ka mga kaupdanan sa Banwa sa Binalbagan. Kag sa good vibes, pwede maka-fishing malapit sa tiilan sa bulkan sa tripping ni Romeng. Kag school project sa isa ka estudyante sa pagtudo sa backyard gardening sa mga ginikanan, gin-adapt sa iban nga mga LGU sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa na naman ka low pressure area nakasulod sa Philippine Area of Responsibility kainas ang kaagahon. Padayon ang pagdala sang ulan sang habagat sa western section sang Pilipinas. Nagadala ini sang moisture nga amo naman ang nagadala sang mabunok nga ulan nga nagaresulta sa pagbaha o kun landslide. Ang pag-asa ang may na-monitor nga low pressure area sa east sang Mindanao. 2 a.m. nakasulod sa Philippine Area of Responsibility ang LPA kag as of 3 a.m. yara ini 950 kilometers sang east sang Davao City. Sa masunod nga 24 oras ginapaabot nga hindi pa ini mangin isa ka bagyo. Pero samtang nagatabok ini sa Philippine Sea, ginapaabot nga ini ang mangin isa ka bagyo. Kung mangin isa na ka bagyo, pagatawgon ini nga Esther o kung ang ikalima nga bagyo nga nagsulod sa Pilipinas. Sa masunod nga 24 oras, maeksperiensyahan sa gihapon ang epekto sang habagat sa Luzon kag Western Visayas kag Zamboanga Peninsula. Mahimo maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob. Ginapaandaman ang mga nagapuyo malapit sa mga suba kag baybay nga mag-ulo-aligmat sa pagsaka sang tubig amuman sa mga nagapuyo sa kabukiran nga mingin alerto sa posible pagluntad sang landslide. Sa number 9, home quarantine at temporaryong ipatuman sa COVAC para sa mga nagpositibo sa COVID-19 samtang ginahanda pa ang duha ka mga quarantine facility sa Bacolod City. Nasiradaan na sa syudad ang mga school-based quarantine facility samtang ginahanda pa ang evacuation center sa Barangay Vista Alegre kag midway facility sa Barangay Alhis nga mangin isolation facility. Nagpanugya ng opisyales o kunang opisyal sa natukod nga COVID-19 action team para sa temporaryo nga home quarantine sa mga nalatnan sang virus. Sunod sa kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, focal person sa COVAC, ginatugutan ang home quarantine magluwas lang kung special cases o kung kinahanglan sang COVID-19 patient ang medical attention. Tungod man sa kakulang sang personnel, ginsuspend anay sang COVAC ang Vaccine mobile vaccination drive sa mga kabaranggayan. Wala naman anay sang vaccination kung weekends sa mga vaccination areas sa mga mall. Sa number 8, maidid sa karon nga ginamonitor sa Provincial Health Office ang pagsaka sang COVID-19 cases sa mga kaiping nga probinsya, labi na ang sa Iloilo. Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Provincial Health Officer, wait and see pa ang sitwasyon kag ang monitoring ang ginapatigayon sa matag adlaw. Pero kung kinahanglan gid, iniatalakayo nila kag sara nga mag-recommend sang border control ilabi na karon nga bukas ang border sa airport sa Silay na lamang. Suno kay Tumimbang, ginapatigayon ang swabbing sa mga unvaccinated. Sa DOH nga dato sang Hulyo 7, 59 ang new cases nga na-record sa Iloilo City. 40 naman ang iya sang Iloilo Province. Kag 15 ang Capiz. Ang nabilin tig single digit ang new cases. Lakip na ang Negros Occidental nga may 2 cases. Kag Bacolod, 7 cases. Patag ni Tumimbang, ang ginapatuman karon nga guidelines nga kung fully vaccinated kag nakitaan sang sintomas sang COVID-19, ini sila ginapa-home quarantine sa sulod na lamang sang 5 ka adlaw. Kag wala na ginapaidalom sa swabbing. Magluwas na lamang kung nagseryoso ang kahimtangan kag nagkinahanglan sang medical attention.
We will be discussing that once na nakita ang cases sa Iloilo on a daily basis kung kasaka siya. Hoping hindi. Kay subong libre na mo sa Paskata, sa Rorota, sige na. Ang pamangkod can we suggest as of now sa border control? We wait and see. I-monitor tanay ang cases within sa aton. If there are cases nga daw gasaka taop, gato figures tao, where are these people going or coming from? Then we can, I think, assess na siguro we need to close the borders of the Negros Occidental, those particularly for areas nga gasaka. Sa number 7, isa ka fixer arestado sa entrapment operation matapos ginreklamo sa isa ka French national. Arestado isa ka babae nga ginaligar fixer sa isa ka entrapment operation sa kahapon sang PNP sa Dumaguete City, Negros Oriental. Ang suspect amo si Rosemay Ann Boco, 32 anyos. Sa investigasyon sa PNP, nagpakilala nga fixer sang Land Transportation Office ang suspect kag ginpromisa nga iproseso ang driver's license sang biktima nga isa ka French national kabaylo sang 15,000 pesos. Masobra sa isa ka bulan ang nagligad kag wala sa gihapon may ginhatag ang suspect sa foreigner nga niiya ini nga ginreklamo sa PNP kag subject sa entrapment operation si Boco. Detain ang suspect sa karon sa Dumaguete PNP. Sa number 6, NPA nagtawag ng massacre sa pagkapatay sang ila nga 4 ka mga miyembro. Army nagsiling naman nga himo-himo lang sang NPA ang amo nga istorya. Nagpagwa na sang statement ang spokesperson sang Apolinario Gatmaitan Command sa New People's Army nga si Ka Juanito kag sa iya nga statement ginpahayag sang grupo nga ginmassacre ang ila 4 ka kaupod kag peke ang inkwentro nga ginasiling sang Army. Miyerkules ang aga sa napatay ang 4 ka mga rebelde sa ginpahayag sang Army nga isa ka enkwentro sa Sitio Amilis, Barangay Santol sa Binalbagan. Ginsiling sang NPA nga wala sang enkwentro nga natabo kundi ginraid sang tropa sang Army ang kubo sa mga rebelde nga ila ginapahuwayan sang amo nga tion bangod sila ang nagamalasakit. Ang 4 ka miyembro nga sanday Ruel Ladera, Nika de la Cruz, Alden Rodriguez kag Ruel Digit ang gin-capture sang Army kag ila lang nga ginpagwa suno kay magbanwa nga may enkwentro nga natabo. Bangod indi makasarang magbato bangod nagalain ng pamatsyag, dapat kuntani wala na sila ginhalitan suno sa kay magbanwa. Pero sunod kay Captain Kim Apitong, ang OIC sang Public Affairs Office sang 3rd Infantry Division, kabutigan ang statement sang NPA kag lehitimo ang encounter nga natabo. May mga litrato man sila sunod sa Army nga magapamatuod kag mismo ang mga pumuluyo sa palibot ang nagpahayag nga may presensya sa mga rebelde sa amo nga lugar. Sa number 5, 4 ka mga LGU sa Negros Occidental ang ara sa karon sa dengue alert threshold. Inibase sa July 2 nga report ng Provincial Health Office ang banwa sang Hinigaran, La Carlota City, Binalbagan kag Cadiz City ang yara na sa alert threshold. Sunod sa kay Dr. Ernel Tumimbang, ang Cadiz City sa among report ang malapit na sa epidemic threshold. Nag-recommend lamang sang fogging ang PHO kunyara na ang lugar sa epidemic threshold. Amo man ang paghatag sang larvicide. Damlag pa sunod sa kay Tumimbang, napatuman na ang fogging sa Hinigaran sang ini ang nagdangat sa epidemic threshold. Patag ni Tumimbang, bisan suspected dengue cases kasubong sang yadtong nakitaan sa simptomas sang dengue pero wala pa napaidalom sa rapid test ang inalakip sa reporting sang dengue cases. 1,800 ang dengue cases ang Negros Occidental sa July 2 nga report sa PHO. Nagdangat naman sa napulo ang napatay bangod sang dengue sa Negros Occidental. Well, hindi man ang fogging ang ato nobrahon, but simultaneous ta ang larvicidal kag ang fogging para nga duwa. Then support it with a clean-up drive every 5 o'clock every Friday, every after 5 o'clock, after every office hours every Friday. So, nag-response to tell you frankly na naog man ang Hinigaran.
Sa number 4, tigayo na nga na-file ang hagna nga nagaporma sa gina-expand nga Negros Island Region. Miyerkules na na-file sa Kongreso ang House Bill 1446 nga magaporma sa Region 6B sura kay 3rd District Representative Francisco Benitez. Pagatapuan ini sa Negros Occidental kag Oriental kag probinsya sa Siquijor. Ginpahayag man sa Digicast Negros ni Senador Juan Miguel Zubiri nga ginapaabot nga mangina Senate President nga siya nag-file man sang hagna sa Senado nga magaporma sang NIR. Ini ang ginatapuan sa Negros Occidental kag Oriental. Ang House Bill 1446 ang ginlagdaan nanday Representative Benitez, Joseph Stephen Paduano, Gerardo Valmayor Jr., Emilio Bernardo Yulo, Mercedes Alvarez, Grega Sataya, Jocelyn C. Lim Kaichong, Manuel Sagarbaria, kag Arnolfo Teves Jr. Dam nag-file na sa separado nga hagna man sa NIR o kon para sa NIR, kanday Representative Alfredo Marañon III, kag Juliet Marie Ferrer. Sunod sa siyam ka mga kongresista nga nagduso sang expanded NIR, na-revoke man ang pag-operate sadto sang NIR bungod sang funding requirement, ang handom nga mag-isang duha ka probinsya sa idalom sang isa ka administrative region ang nagapadayon, kag ini ang nagaugat sa ila sini nga maragtas. Dako man ang papel sang industriya sang kalamay nga nagdihon sang ekonomiya kag kultura sang natungdan nga mga probinsya. Ang Siquijor kag Negros Oriental sa karon nangyara sa idalom sang Region 7 kag ang Negros Occidental naman sa idalom sang Region 6. Sa number 3, good news. Big time nga rollback sa presyo sa produkto petrolyo, igapatuman sa madalson nga semana. Ginkumpirma sang Oil Industry Management Bureau sa Department of Energy nga may patuman nga big time rollback sa presyo sang gatong sa Martes. Sa initial information, 6 pesos 30 centimos tubtub 6 pesos kag 50 centimos ang ibarato sa kada litro sang diesel, samtang 5 ka pesos kag 70 centimos tubtub 5 ka pesos kag 90 centimos naman ang ipapanaog sa kada litro sang gasolina. Pila sa mga ginatan-aw rason sa madako nga rollback sa produkto petrolyo amo ang threat sang recession, interest hikes sang naglain-lain nga mga pungsod kag ang lockdown sa Shanghai, China. Sa number 2, COMELEC magapatuman sang satellite registration para sa nabilin nga inadlaw sang registration para sa SK kag barangay elections. 13 na lang ka inadlaw ang nabilin antes magtakop ang COMELEC registration para sa barangay kag SK elections sa Hulyo 23. Gani magabukas ang Bacolod COMELEC sa satellite registration sa mga mall. Sino kay Attorney Cathrina Trino Kanya, wala na sang satellite registration nga patigayunon sa mga barangay sa baylo sa mga mall inihimuon agud man mas madamo ang ma-accommodate nga voter applicants. Ang COMELEC ang sarang maka-accommodate sang 350 ka mga voter applicants kada adlaw. Hulyo 11 tubtob 13 ang schedule sang COMELEC satellite registration sa SM City Bacolod. Hulyo 14 tubtob 16 sa Ayala Malls Capital Central kag Hulyo 18 tubtob 20 sa Robinson's Place Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. $334,000 ka doses sa mga gin-advance purchase sa syudad sa Bacolod nga mga bakuna ang nag-expire sa Central Office sa Department of Health. May report si Nico Delfin. Sa 650,000 ka doses ang AstraZeneca vaccine sa gin-advance purchase sang Leonardia Administration, pinaagi man sa multilateral agreement, 213,000 lang ang nag-abot kag napang bakuna. Suno kay Dr. Edwin Miraflor nga anay OIC sang City Health Office, kapin sa 334,000 diri ang nag-expire sa cold storage facility sang Department of Health Central Office. Ang nabiling nga kapin 100,000 ka doses ang manog-expire naman sa sining nga Hulyo kag Agosto. Based on sang communication with Astra, we have already settled 65 million. Bali, ang nag-abot na gidya sa aton di sa Bacolod from the LGU procured Astra is 212,000 doses. Wala ta na expiran. Ato na consume ang 400,000 plus nga doses
na-receive na sa central office ng DOH. However, ginpunggan ta na nga mag-abot sa aton kay manag-expire. Enero 2021 sang nagpain ng syudad sang 300 milyones pesos para sa supply sang bakuna pinaagi sa multilateral agreement upod sa National Task Force Against COVID-19, Department of Health, kag AstraZeneca Pharmaceuticals Philippines Incorporated. Hindi pa mapatod ni Miraflor kung anong matabo sa nag-expire nga mga bakuna kag kung sinong magabayad sini bangod man sang confidentiality agreement. Pero ginpahayag niya nga payment upon delivery ang nakasugtan sa pagbakal sang bakuna. Astra has been informing us that they are trying to acquire EUA extension. So, bali ang tanan nga vaccines no nga gasul sa Pilipinas are given EUA, emergency use authorization, and allowed sila to be on the shelves for use 6 months from manufacture lang. So 6 months na, no? So kita ta naman nga iban nga mga vaccines katag 1 year, 2 years, 3 years, 5 years ang ilang nga shelf life. Antes matapos ang bulan sang Hulyo, ginapaabot ang delivery sang 20,000 ka doses ang AstraZeneca vaccines. Kabahin ini sang pagpanghanda para sa pagbalik sang face-to-face classes kundi ginapaabot man nga madamo sa mga estudyante ang magapabakuna agud mapangapinan sila kontra COVID-19. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kaagyari naman ang pagpa-good vibes namon sa inyo para sa siningang weekend. Nakahibalo ka mo ba lang nga pwede ka makapamunit sang isda malapit sa tiilan sa bulkan Kanlaon? Yes, insakto ang nabatian mo. Pwede ini matabo nga nagapamunit ka. Samtang nagaatubang sa katahom sang view sang bulkan Kanlaon. Kung gusto mo lang yang magkaon, o kung kang hindi kayo mamunit, pwede sa gihapon. Kung gusto mo yang magpahulom sa swimming pool kay nainitan ka, pwede gid. Initanan sa isa ka bago nga tambayan sa Banwa sang Moises Padilla. Bisitahon tabuas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Kag, nagsugod sa isa ka school project nga tuduan sa isa ka estudyante ang mga ginikanan sa pagpananom sa ilang ugsaran karon nagapadayon pa bisan nag-graduate na siya. Ginadapt man sa mga LGU ang iyang sistema ganit dako nga bulig ini sa mga pamilya nga nangin benepisyaryo niya. Ang ini naman nga istorya sa pagkabaganihan sa Sunday at 10 a.m. At isubong ba, sino mo na imagine na ka sa bababukid, pwede ka kapamunit. Nag-innovate na sila or lugar na na. Halin sa palayan, gin-convert nila into fish pond. Di kami tubig na lang pala yan. May irrigation. Namin man yung idea. Kag speaking of palayan, syempre atong isa ka estudyante, Barbie, nga school project nga tuduan ng mga parents kung paano mag-backyard nga farming. Subong ka prayon pa kag gin-adapt man sa ibang LGU. Kada mo, nagiging na sa mga different kinds of farming, nag-evolve mga ng farming methods. Sustainable, ara ka na may tanong ka sa imong panutan, sa imong backyard. Kagamay itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga paligid. Pero dapat balanse ang eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!